Sa Good Vibes 127 ka mga bag-o nga civil engineers na nag-take oath sa Bacolod kaina sang aga. Ginpahanumdum sa ilang responsibilidad sa komunidad, ilabi na sa mga tion sang kalamidad. May report si Richard Cavalier. Handom ni Angel Grace Parpa nga mangin isa ka civil engineer. Bangod sa kabudlayan sang civil engineering nga kurso, isa man siya sa mga estudyante sadto nga makapila na makakuha sang failure nga grado. Wala ini makapugong sa iya. Nagtingwa gyapon si Angel kag tigayon nga nakagraduate matapos ang 5 ka tuig. Actually, I was delayed for a year, and I guess ang naging way man to siya, ang year ko nga delay mo, to give me an opportunity to give PICE. So here I am, engineer na as of the moment, very thankful. And all I can say siguro is that there's really an engineering truth that in construction, the strongest foundation takes the longest time to build, and that the strongest concrete requires the longest time to cure before it can carry the weight. Si Angel ang presidente man sang PICE Carlos Hilado Memorial State University Chapter. Gani, mensahe sini para sa mga engineering students nga nakaagi na failure, hindi patapos ang tanan. Kag magpadayon lang. Kaina sang aga, isa siya sa 127 ka mga civil engineer nga nanumpa sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter. That failure doesn't disqualify you from your purpose. And sometimes the dreams that takes the longest to achieve is the one that is most worth fighting for. Para naman kay Kent Herbert Villar, summa cum laude kag nangin valedictorian sang Central Philippines Adventist College, madamo sang oportunidad ang mga newly registered civil engineers sa probinsya sang Negros Occidental. I think damo man ang opportunities diri sa Philippines, and if mangita lang since damo sa construction strong, I think damo sa mga opportunities, and since damo naman sa new technologies, damo opportunities as an engineer. Sa gimpatigayon nga oath-taking kag induction ceremony sang PICE kaina sang aga, nagpahanumdom ang presidente sini nga kinahanglan tanan nga mga civil engineers ang mangin aktibo para sa kuswagan sang pungsod. Ini kasunod sang 7.8 magnitude nga linog nga nagluntad sa Mindanao. Suno sa presidente sang PICE ang titulo nga nakabutang kasunod sang ilang ngalan ang may kaupod nga responsibilidad. The words may be brief, but the commitment they represent is lifelong. Your decisions will affect communities, your work will influence generations, and your integrity will define your professional legacy. The road ahead will not always be easy. There will be challenges, setbacks, and difficult decisions. But remember that success in this profession is not measured by perfection, but by commitment to continuous learning, ethical practice, and service to the public. Tuigan na nga ginahiwat sa Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental ang oath-taking sa probinsya. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.